Kaya iban nga do mga ano man, do mga kamukamo man ang abilidad. Hindi ka gid mo Top 6 kamo out of 6 stations. Hindi man. Hindi man. Sobra man sa anong kamo to. Sobra man. Kung silingon at least may mga naperdi ka mo. Pero kamay na lang tani to nga kimbot kino top 5 kino kwaon mo. Top 6 ko ng kawaon, ka K5 Ray. Si Kambal, Si ka K5 Enrico. top 6. Tapos Mampang, Sa Wednesday. ati birahan tay. Pero pwede malang kampang di bla ko sino malang. Yes. Kung mabawi kita sa Actually, Wednesday. kulang kami manpower kahapon ka Pilang K5 bilog na Ray. pataw? 5. Simplang mo to bilog. 3 lang. Ati kaya yun na sa lawas. Tapos ang life ni Sir Enrico, ano lang Ha? dugang duwa. Di mati ko tawag ni ano ko no planakit no likod ya. Ay, oo. Kay ang amon nga hampang ka K5 Ray is 10, no? 10 rounds ka K5 Ray. Sa 10 rounds nga ran, katatlo ka maghaboy isang bula kada round. So, amon na ka K5 Ray, no? Na, siguro naman, all o ko na mag-o ang lawas ni ka K5 Enrico, nga paghaboy na sang bula, gilayon nga nag-stretching. Dali lang gid ang bali sa Enrico, wala kita madala sa top 6 sir. Ay, waay. Di wala kita sang comeback sa Wednesday sa Thursday eh. Pero kung sa finals ko, no, pwede pa ako nakabalik ka K5 Ray. Ngaw. They invited man ko nagyapon na. Kanugo no, top 6 gali kwaon. Tapos top 7 kita. Tani tawag ni gani basi pwede pa bala may ano tawag ni may wild card. Ang balon ng taga Pilit, wild card ma'am. Why gali ka pa si ka K5 EJ Cordobato kapon? Kaya nag-ano sila ka K5 Ray, panagtagsang bugas. Ati ko nagapas to sa way man gapon guro tsansa. Inakulbaan ka nila mo kay basi pagaboy namon pati kami madala. Why sila da mga picture ka K5 Polaw isang bowling nila daan mahinang nila langaw. Makita dang mga picture nila dao. Ay, so kay napawakal ni K5 buwan sang nga bowling nya way mo na pakita da tsuray da kaga bowling da. Pabugal mga kulihot sila. Kulihot rin gani, top 7. Top 7 gali. Dati, may gani madala si top 6. Sabi ko, top 6. Balay si Enrico, wala kita madala sa top 6, sir. Ang iban dabi, puro lalaki, gid. Padao, gid sila. Di ang mga upod ko ni, laban malang ni sa tsura kag pagwapa. Kadlaw gan si Sir Peter Ladrido. Base maupod ya kamot nila sir sa bula. Lain lang blaway may nagtambling-tambling to sa inyo pagaboy nila bula. Wala man. May lapit na lang man. Iban nga pagaboy nila, nablang baguhanon ka lang magbuling-buling ka. Pagaboy mo sang bula ni ga dalabla pati lawas mo. Nagaligid ka to sa imbis nga bula tong mag-slide to pati ikaw to yung nag-slides to. K5 Weng. May ara nga lapit na lang ka K5 Ray madanlog pero na ano man na sa paraan man ka balance ya ka K5 Ray. Si Seikyo Bruno Asakiatson ka K5 pabati naman ako sa subchai driver ng Moonwork Parañaque. Uy grabe sa Parañaque pa kayo nakikinig magandang morning sa inyo. Michael Blaze Celes. Good morning. Nagapamatigid sa to sinibarwa nga pagpanglagad Felix Singson. Ate mo ni mga pormaak nyo kapon ha. Bilidaran nga mga pormaak nyo te. Why da sila sa video nga ged? Naway nakasulod. Naway nakasulod, kapuros kanal. Mamo may bowling tournament kapo ng mga media mo. Still congratulations At least for sure hindi magkamo kuliyota. Charge to experience ka K5 Ray. Kung may wild card ni abasi kagda. Malama-lama pa sila eh. Kumakumpleto ang aton nga team. Dalon tabi to sinong mga bilidaran si Sunny Punay. Laog dayon. Sunny Punay. Si ka K5 Jason. K5 Jason. Yes. Ang mga wiblas ang mga sablag sa lawas. Ang mga Y maintenance sa high blood, sa arthritis na Ninita Del Prado. Okay, si Sherende Cone. Be?
Wow, okay. Ako magbai sa inyo ko muna. Okay na. Nakita tanang aton sini nga resulta. Salamat, kid. Oh. Ito pwede pa. Ba. May abilidaran mag-resisyon dyan, gari, Aramanda. Hindi nga may mga tiil na nga galabay is dalo mo. Hindi gali automatic na. Ang hindi. May nag-ano kay Ray. May nag-arrange? Oh, yes. Ati manual gali. Ang nagdadambal ko, mas dako pa ang chance nga maigo mo ang tiil sa Manual gali na. Nang nagakayo. Hindi gali ko nga do may computerized nga mang-arrange automatic. Yes. Ang machine na nga nag-ano. Kayo, wala kay Ray. Sige Okay na to da. Kamusta? Anong imo sining kay sabihan aga pa? Yes, na kay sabihan for today ang kay sabihan ni K5 Buwang Weng K5 Ray. We can please everyone. Ang tawo nga masamigid may mahambal sa ila isig ka pareho kang hindi sa tanan nga tion. Yes. Kag sa hindi tanan nga tion kinahanglan mo sila pamatian. So amo na kay K5 Ray no may mga tawo gid nga gamba nga ang pagwapa lang kuno yung obra namon to sa bowling kahapon. No, pero syempre ginhimo man namon ang best namon. So gambal now? Ambot lang. Kilala. Pinaglaing ni buot mo kay ginabalan ka pagwapa lang obra mo. Syempre first timer kay Ray understood nga hindi kami pakabalo. Tingagi seryoso mo gid. Ate, syempre, hindi man. Ako gina example mala nato, no? We cannot please everyone. Amo na ang batasan ni K5 Buweng niya mo. Mga bagay-bagay nga gamay gina seryoso ya. Kuno natawa miserable gina kabuhi ya dadlaw. We cannot please everyone. Ang tawo nga masabigid may mahambal sa ila isig ka pareho kag hindi sa tanan nga tiyon kinahanglan mo sila pamatian. Sa kuna, we cannot please everybody, no? We cannot please everybody. Pero ini siya ma-apply mo lang ni sa kakipay mo sa personal mo nga kabuhi. Yes. And sa personal mo nga life. Pero hindi mo na siya ma-apply sa trabaho. Kasi for example, suguon ka sang boss mo, hindi kaya mamate, no? Mambal ka, you cannot please everybody. Yan gwa sina tinamad na iya. Yes. Tinamad na iya because if you do not want to be pleased, no, sa trabaho, hindi ka magubra negosyo kaw. Para ikaw ang prinsipe kag prinsesa sa imo sining trabaho. Yes. Sa imo sining obra, di ba? Ikaw ang prinsipa kag prinsesa sa imo nga karian. But if you are nagapangabuhi ka sa dadlaw, no, hindi mo na iya ma-apply sa imo sining trabaho, ilabi na gid whether you like it or not, if you like your boss or not. No? Masunod ka gid because nagatrabaho ka kay Buweng Weng Senyeres. As long as nga ginahambal sa imo para sa karaydan sa imo nga trabaho. Gets mo? Sa sini mga pinalangga nga mga tagpalamati ti amo man but in a personal point of view, may mga tawo gid nga we cannot please. Yes. Especially if tawag ni gani if ayoon mo sila mangayo kasang pabor, no, sa aton sini nga mga ka-K5, no? Karaya nga tawo nga hindi iya magatag pabor sa imo, no? Then hindi mo na sila kinanglan pang piliton, no? Yes. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? If ayaw mo, if hindi mo gusto, hindi mo gusto. Atong sini nga mga ka-K5. Poras Cardinal, kanal man to ang nabuyan ni ka-K5 Reksyon. Hindi man kanal, sobra-sobra ka man. Sir Poras Cardinal. Alagyan to ya sang buling, iman to ya kanal. Para hapos lang sa manog kabulang nga mga dako. Lang to, ginpadaho ya lang to sa manog, manog tipon sang tawag ni. Anong tawag na gani sang sang base ang gina-target to? Ang pins? Pins na tawag mo? Pins. Practice ka to anay, balik ka to sa barangay na bitasan, practice ka to anay. Imo ka to bula-bula mo ang mga tawag ni ang mga butilya sang tawag ni butilya sang mga gina-spray sa talamnan ni Airpat mo to yung mga praktisan na.
Tapos makibot si Erpat mo. Tama lang, ano na ning bata ko. Mano dalom na niyang iya pamig. Do dalom na ning paminsaro niya. Nga mga butilya sang niya spray ko sa talam na ninimo iya nga buling-buling niya. Bakal ka sang bola na bla nga gamay lang. Na praktis-praktisan mo dito sa tunga talamnan. Mati ko to kitay kami ni Erpat mo. To na bago lang ko to sa patubas mo. Yan ba ko tibugana kagid subong gali nga ano nga mga tsimpo. Mamuti may tagtaganay tubuga sa barangay na Bitasa. May parapol-rapol to. Kaya ako ba ko na prista ka to para baka daw karapol. Balya sa ako na yung balya. Hindi ko na naiyak kinanglan. Aba. Buga. Hindi maglitikalon. Hindi maglitikalon sa tatay mo no? Sa papa mo no? Balya hindi ko na nakinanglan sir. Pasi ako pamatag buga sa ila. Bala! Butikan ko tanit kay bay pabalon sa akon bisan tunga sa sako lang. May napaguro na pa layang. Ha? May napaguro na pa layang. Waya pa mapagaling. Mapalayang mapabulad. Ang mapabulad. Mapabulad. Layang manim. Elma Dordas Manalansan. Bet, oy may utang ko to nga kape kay tatay mo. I-remind mo ko ha. Mga pinaka-box ta. Oo. Kaya masarangan ko lang eh. Oh. Hindi siyang kape ko katupa prong tsokolate mo tunaw-naway pakatupa sa amon. Ambal kalabala ko di ka mga tagwing. Hindi kami magsagik pilit ha because we cannot please everybody. Bakla ko lang kakachok-chok. But if you promise, dapat tumanon mo na kuno. Oo. Amo na daya. Nag-promise na nga. Bal mo, sir. Way pa sir kay tunaw pagin pares pa. Pinabot na. Promise. Ay nako. Ako yawin, may post ako pero matalindaon ako. Wow. Tandaan mo na. Mahipos ako pero matalandaon ako. Matalandaon ako sa tawo. Kay Five Wing Sinyeres. Ma'am Beth Idar, good morning. Kay Pebre, Ma'am Raquel Gubatanga, bago lang sa Bugtaw. Mayong aga ka, Ma'am Raquel Gubatanga. Ma'am Ning Ilumba, layang is the term for drying. Drying. Nabulad. Pagkatisa na nga dogi na pwede mo i-sunod sa dryer, no? Para magdasig ang pagmala. Mayong agagid, Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Tincol de la Peña, Dres Mengori La Paz, Mario Fe Jimenez. Di bali na top 7 ng ampang basta number 1 ang istasyon. Aba? Salamat kita, Ma'am Mario Fe Jimenez. Oras, alas 5:02 sa aga sa ato sininga pagpangalagad. Salamat sa imo kay Pabweng, kag congratulations sa inyo for being one of the stations nga nagpakita gid sa inyong Abilidad. presensya. Dito sa may PhilHealth Yakap Sport Fest. Sa PhilHealth Yakap Sports Fest. Tagaan taka mo sang sang ipa-frame ta tong picture niyo. Kag ipatarpolin sabita na sa gwa sang istasyon no. We are proud of you. Congratulations. We are so proud of you. Rapista Latumbo. Tapos sini nga mga kakipay. Ano maning nami ang bal ni si Rapista, bisan perde, importante gwapa. Papatiha naman das kakipay bueng sir. Si Rapista magpati naman na sa gani karon. Sa mga muna nga dan nga bagay dasig laran. Ma-post naman na sa karon sa TikTok. Pagmamaydi naman na sa karon. May dala pa na nga caption karon. Dato sini nga mga ka-K5. Ito niya ginakaroon ng caption mo, bisan perde, importante, gwapa. Ako ka-post ka picture sa hapon mo. Robelin Paka, good morning. Pangga Bambi, bugtaw na. May obra ka pa. Hoy, bugtaw na kay Pangga Bambi ni Robelin Paka. Oras mga ka-K5, alas 5:04 sa aga. Ang oras ginulong sa to sa Klinika DTX Coffee Mix, may kapi ka na, naka-detox ka pa.
Ramatyenda ka K5 Buengweng Sanyeras. Yes, no, mga K5 ang ining update ang inadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ini si K5 Bueng 02 Sinyeras para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Alas 5:04 mga ka K5, oras diri sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Ang aton nga case sabihan makita sa job 9528 sang aton sining case sabihan sang Ginoo. Ang case sabihan sa Ginoo nagambal, He moves mountains, shakes the earth and make it pillars tremble. The sun and the stars follow him, mga ka-K5. Ang case sabihan sang aton sining Ginoo sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang ining verses sa aton sining mga kabyanan ang nagpabalugid sa aton sining mga ka-K5 kung ano ka gamhanan ng aton sini mahal nga magahako, that He can moves mountains, shakes the earth and make its pillars tremble. The sun and the stars follow him, mga ka-K5. Iyaon tang Ginoo sa sining case sabihan sa aton sining mga ka-K5 kag padayon kita nga hatag sang dako nga pagtuo sa aton sining mahal nga makako sa aton sining mga kuturan, ilabi na gid sa tion sang kalamidad nga aton sining ginaagyan, ulan, bagyo, baha kag paglinog, mga ka-K5. Let's always pray sang safety kag seguridad sang aton sinitanan nga mga pumuluyo, ilabi na gid sang mga naka-experience sa mga kabyanan lately sang mga nagkalain-lain nga mga kalamidad sa aton sini nga palibot, mga ka-K5. Alas 5:06 sa aga diri lang sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Good morning sa kay Kumpol dira sa may barangay Ingori, La Paz. Nagapamati gid samtang nagasigabong ang K5 News FM sa ila sininga balay. Oy sa mga taga barangay Tagbak, sa mga taga barangay Tagbak, may ara kita dira sang post sa K5 News FM. I-like, i-follow, i-share ninyo ang aton sininga post kay dira malin sa inyo ang magadaog sang 5 ka kilo nga bugas. May ara kita nga bugas promo. I-like, i-follow, i-share ang page sang K5 News FM Iloilo kag ni Dr. Ramil. Uy, kung naka-follow, naka-share, naka-comment ikaw mga ka-K5 sarang ikaw nga magdaog mga kauturan sang 5 kilo nga bugas. Eh ganino pang ginulat ninyo ha. Yadi pa ng 5 ka kilo mga kabyanan nga tilitig angon ninyo. No, diri sa may aton sining bugas. Gusto mo sang bugas promo, no, sa mga taga-barangay Tagbak, Haro, mga ka-K5. I-like, i-follow, i-share ang page ni Doc Ramil Uy kag sang K5 News FM Iloilo 88.7. Alas 5:07 sa pagbalik naton mga ka-K5 konta report sang aton sini mga Unit 12 reporters. Ilabirigid sang aton sini mga reporter dira sa may Rojas City, Capiz. Kamusta unta pinaka-latest nga update didto sa ila mga kabyanan matapos nga maglaslas ining si Bagyong Ramil sa gintalikdan nga adlaw, mga ka-K5. Kag ang pinaka-latest nga mga development sa mga report sang aton sini mga Unit 12 reporters, no, sa aton sini mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Bantayan karon sa pagbalik pa naton mga ka-K5 ang kaso nga homicide i-file batok sa suspect nga nagburo patay sa ex-boyfriend sang iya nobya sa City Proper. Ang ex-boyfriend gagiburo patay sa City Proper, posible nga wala na kay balo nga may bag-o na nga karelasyon ang iya sini nga ex-girlfriend duha ka semana matapos sila mga ka-K5 nga magbulaganay. Ang problema kung ay nagapabalo sa aton sini nga mga ka-K5 nga ti may bag-o ka na, no? Pero pagkatawag gani nga X is X, X is X. O silingon, pag X na, gintapos ng relasyon, wala na kamo sang relasyon, hindi kamo kasal, why kami ginuyatan nga papel sa to sini nga mga ka-K5 and klaro na nga bulaganay na kamo, kag X na kamo nga duha, buot silingon mga kabyanan, wala ka na sang kinamatarong pa nga magsulod sa kabuhi sang sinang atawo. Sa to sini nga mga ka-K5, ay kuya hugot ha, base ang nagapamati may hugot. Sa to sini nga mga ka-K5, ang tamaan, huwag magalit.
ang tamaan, ti guantahalan da. Sa to sini nga mga K5, no? Kaya nga balang iba nga, hindi! Dapat, kung ex takaw, kagibulagan mo ko sang isa pa lang kasimana kita nga bulagan ay, hindi ka na mangita sang iban. Kaya harap ako sa stage sang moving on. Sabi ba? Ang balik ka K5 Wayne, we cannot please everybody. We cannot please everybody. Kung ay ka pa ka-move on, di ko na naiyasala. Alas 5:09. Istoryahan tani karon na sa aton sini nga pagpangalagada diri sa balitang K5 sa umaga. Pagpatay sa manog kayo sang cellphone sa distrito sang Molo, intensyon sang suspect suno sa Iloilo City Police Station 4. Sa dugang nga mga balita, duha ka lata sang gatas ginkawat sa isa ka iloy sa isa ka mall sa Banwa sang Barotac Viejo. Sa aton sini nga mga ka-K5 ahay, amo ning masubo sa aton sini nga mga kuturan, why naton ginatolerar ang pagpangawat, no? Why naton ginatolerar ang pagpangawat, pero in some other cases, may mga tawo nga nagapangawat sa mga kasubong sini, gatas, pagkaon. And the main purpose is not because nga ibaligya nilawat ang ginkawat nila nga produkto, but because ang ila sini nga bata nagakinanglan sang gatas. Kagwaay sila sang kwarta nga inugbakal sang gatas sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati, no? In other cases, amo ina siya, no? Sa aton sini nga mga kuturan, way gatas, way nagbakal gatas, so ang tendency mangawat sa aton sini nga mga ka-K5. Kaya masubo diri mga kabyanan, mga amo-amulan ni nga mga kaso pagpangawat sang gatas, pero priso timo sini, no? Pero ang realidad mga kabyanan, ang mga nagapangawat sang milyones kag bilyones nga pondo sang gobyerno, ila binigid sa mga flood control project kani hasta subong, oh, gahirikek sila kadlaw. That is the reality of life, no? Kung pigado ka lang sa aton sini nga mga ka-K5, no? Mangawat ka gatas, priso ka. Pero ang mga manggaranon nga nagapangawat binilyon sa aton sini nga mga ka-K5 hasta subong, no? Nagapangabuhi sang malipayon. Sa dugang nga mga balita, barangay sa MBH Nabaharo magapile sang complaint sa City Council. May kang tanan sa ila nga SK chairman nga nag-awol. Lalaki nga naglain ng pamatsag matapos sa dakpan sa drug bypass operation sa distrito sang Molo. Hibalon ta mga kondan sa sini nga mga report karon sa pagbalik sa aton sini nga pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Magabalik kita matapos gid lamang ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby ka mo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, untiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas
sa may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, di nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 alas 5:19 diri sa K5 Balita sa Umaga. Sa gihapon ko po ninyo ka-K5 Ray Espeja Umalay. Ginatamyaw ta sa mayong morning si MLGOO Municipal
Local Government Officer Sir Reno Tanchongko. Nga pamatigid sa ato sining pagpangalagad subong aga. Good morning, sir. Sa ato sining mga ka-K5, Ma'am Laura Sumagaysay. Med ayan gid nga aga si mo, ma'am, nagapamatigid ka kututok sa ato sining pagpangalagad subong aga sa kay Beth Idar Lilia, Ma'am Winifreda Sarmiento, Elsa Acuña. Good morning ka-K5. Ray, gapamati kami diri sa Rojas City, Capiz, Job Anonoy. Good morning. Salamat kid Sir Tristan Watgulay. Good morning. Sa tanan-tanan naton sini nga mga listeners kada katutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Alas 5:20 mga ka-K5 oras na para mag-inom kag magtumar sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy, ang Klinika D3 Bio nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Mga ka-K5 na pamatulan na sa mga eksperto naton nga ang Klinika D3 Bio ang sarangid nga makabulig sa aton sini nga ikaayong lawas ilabinigid sa mga nagatrangkaso ubo sipon hilanat. Mag Klinika D3 Bio kay may antiviral kag antibacterial specialist ang ining Klinika D3 Bio naton karagid makapatay sa mga kagaw kag bacterial infections sa may mga pneumonia, ubo, trangkaso, sipon, hilana, TB. Inom kamo Klinika D3 Bio mga ka-K5 and of course sa to sini nga mga kuturan ang Klinika D3 Bio nga himo sa extra virgin coconut oil ang mayara badwasang lauric acid nga naga-convert into monolaurin kung imo sini nga imnon kag nagapanami sang aton sini nga neurons kag brain cells. Na sa mga matigulang nga maralipaton nga panamigid kargaynan sang aton sini nga paminsaron ang Klinika D3 Bio mga ka-K5. Sa pag-inom mo sa Klinika D3 Bio, makasigurado nga healthy kag safe ka mga ka-K5. Klinika DTX 500 para sa may mga diabetes, hypertension, high blood, ginapanami ang blood circulation. Klinika DTX 500. May ampalaya extra kag sugar cane extract nga halin sa panit sang tubo. Ang Klinika DTX 500. Ampalaya leaves with this sugar cane extract mga ka-K5. Inom na sang Klinika DTX 500 ang permi ginainom ni Nanay Beth dasang barangay Malusgod, Putotan, Iloilo upod sa iya sini pinalangga nga bata nga si Oting Guanzon. Muna sa ang ila sini nga maintenance DTX 500. Ang tagawad Arbe Boyko Gilyama. Kasi gusto mo maglibod sang produkto ni Doc Ramil Oy, balon mo ko ha. Tagawad. Kasi gusto mo maglibod sa produkto ni Doc Ramil Oy, balon mo ko. Renante Palek, good morning. Elena Salanatin Pineda. Kay Ma'am Erlina Tilarma Goles upod kay Sir Noel Goles kada papatigid sa ato sini nga pagpakalagad. Good morning sa inyo nga duha, ma'am. Alas 5:22 naka-standby sa linya si ka-K5 Bench Benamin sang K5 News FM Rojas para sa pinaka-latest nga update dito sa may syudad kag probinsya sang Capiz. Sa K5 Bench sa report, ano ang pinaka-latest nga update? Kamusta ang mga nagbalakwit nga mga pumuluyo sa ilang mga panimalay matapos ang pagtaas sang tubig baha sa pila ka mga kabaruhanan, partikular na sa may syudad sang Rojas sa gitalikdan nga mga inadlaw? Ano nga mga ayuda gid pangatag sang aton sini nga local government unit kag pila ang sumatotal nga kalitan sang sining gimbilin ni Bagyong Ramil? Ka-K5 Bench Benjamin sa report. Ka-K5 mo na yan. Nagpatigayon na kahapon na nagdawa kay Fabre sa aerial assessment the Office of the Civil Defense Undersecretary Harold Cabreros sa opo ng representante ng NDRRMC, Department of Social Welfare and Development, Department of Public Works and Highways, ang Department of Agriculture, kag iban pa nga mga ahensya sa nga gobyerno diri sa baysang syudad sa Rojas, kag sa mga nabahaan nga banwa sa probinsya sa Capiz. Kag diri may baluan ginlantaw ang halit nga natugas sang baha nagikan sa mga puloy-an nga gisulod sang tubig tubtog sa mga halit sa infrastruktura, agrikultura kag pangisdaan agud makadiyong pang solusyon kag bulig kag para ma-checkyan kung pila gid ang nanging kahalitan diri sa bansang syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz para sa pagbangon sa mga apektado nga sektora. Sunod sa kaya Mayor Ronnie Dadivas, napalabot na direkta sa natungdan at kinanglanon kag mga problema nga prioridad nga masolusyonan sa bulig sa gobyerno nasyonal sa labing madali nga panahon agud maproteksyonan ang kabuhi kag pangabulianan sa pumuluyo diri sa bansang syudad sa Rojas
Nagsunod sa alkalde kay Farbrea, sandig man sa ilang nga assessment, kalabanan sa mga apektado sa baha, amo ang residential o kung low-lying areas, mga uluman, taga pala isdaan. Ito sa diin na ginalauman sa alkalde na pinaagi man sini mahatagan sa solusyon ang problema nga pangatubang sa syudad. Ila din sa mga pumuloy nga nadulaan sa mga puloy-an, taga pala nga buyanan, matapos man ang paglaslas sa bagyong Ramila. Kada sa pagbisita man ni Undersecretary Cabreros, nag-una na nga nagdeklarar sa state of calamity ang Roa City Government. Gipangabay siyang alkalde ang suporta man nagikan sa gobyerno nasyonal agud sa liwat nga pagbangon sa syudad kasunod sa nag-igo nga kalamidad. Kaga sa datos man siyang Office of the Civil Defense Region 6 K5 Ray, sabayin siya nga kaplis, nagadang nga sa 110,538 ang apektado nga individual sa nga bagyo nga Ramil. Kaga kaduga man sina, may arap man, di ba una na Kakipay ba bench? 110 na kakipay bench? Ipaydalong sa state of calamity matapos ang kakipay bench? nga bagyo. Kaga may arap man sa ni patigayon nga emergency meeting sa bansa nga banwasa nga panay do kay godya may nalaan kung sila man kaga ano ang mga nangintalitan sa banwasa nga panay matapos ang paglasa sila nga sambitan iya nga bagyo. So bulag daw sa Miyerkules suspendido sa gihapon ang pila sa mga ang klase sa pila ka mga kabanwanan, dakit naman din sa bansang syudad sa Rojas. Kaya may aras ng separado na abiso, nagika sa magkatuway nga lokal na panguluhan, kalakit sa mga wala sa plaso sa tanan nga level ang syudad sa Rojas. Banwa sa Pontevedra, Ibisan, Sigma kag Panitan. Ang suspension sa klase sa nasabitan nga lugar, ang resulta sa nagluntan nga pagbaha, dalaman sa bagyong Ramil. Ito sa ding katuyuan sila nga matagan kagayonan ang mga napektuhan sa pagbaha nga makapanghimot antes magbalik sa normal ang ila sini nga klase kay Farbrea. No, kag sa mga pagsityada sa iba sa mga lugar o kung mga kabanwanan nga ginbaha did so agamat-amat na subside no ang mataas nga tubig baha kay kapo sa pagpadulong man naton sa mga barangayan din sa bansang syudad sa Rojas, particular sa bansa nga barangay Adlawan kay may mataas itong tubig baha sa Sitio Snitch. Nagbubo na ang tubig baha kay ang alabot man to sa ila tong pagbaha kay pagay kadungag sa pagalas sa sining nasambitan niya nga bagyo labot sa hawak no ang tubig gisulod ang kalabanan sa mga puloy antikapo kita ta dito nagabinulat sila sa ilang nga mga nabasa nga mga kagamitan amo man sa bansa nga barangay Bulo dito sa area kung sa diin na lumos ining mag-asawa kag ang bana ang natigayon nga mabawian sa nga kabuhi. May update gali kita ate Farbrea no so sining nga na-record nga duwa ka casualties sa nga bagod sa nga bagyong Ramil. Ang una dire ining sa isa ka content creator nga taga Banwa sa Ibisano. Kagahapon din padulungan sa K5 patrol team ang area kung sa diin nga nalumos ining si Mary May Ordelas, gapang inalo sa 23 anyos, kung siya nagpangimpluyo sa kantin sa Division National High School, kag residente sa barangay Malukluk Sur, Banwa sa Division. So bali, ginaklaro lang nato na si Farbrea is hindi sa overflow, no, na danlog, inay nasambitan niya content creator. Kundi sa sapa naging agyan sini nga para makatabok to sa ilang puloy-an. Sa nabaluan naton kahapon sandig sa panaysayon sa utod nga sini naging kilala sa kay Edwin Ordelas. Nagpasug alas 5 sa hapon sa Oktubre 18, nagpasugat ini nga nasambitan nga content creator sa iya nga magulang kay para may kaupod ini sa pagtabok kay ang sapa abe may mga dalagpuan nga mga bato ginbutangan sang natayan nga kahoy nga para didto makaagi didto makatabok patagto to sila na balaya apan bangod sang makusog nga pag-inunan kada madanlog ang among nga latayan nadanlog ining si Mary May
kag natigayon na nga madala siya sa nga makusog na dalo siya nga tubig nga uli na siya nadiparahan nga nadanlog na ini kag alas 8 na iya sa nga gabi nakit-an sining iya nga lawas nung nga nakaipit sa bato kag madamo siya nga naangkon nga sa madman sa iya sining nga lawas. Wala na ini nilaging dala pa sa ospital bangote at kita na kung ano na ang nadangtang sining nga sambitan nga biktima madamo sa patal nga naangkon sa lawas kag magluwas sila iwas sa tama sa pag-aagyan antes sila makalabot man sa ospital. Sa piyak kabahin, ang nakakuha makita sa nga update. Sa sining nga mag-asawa nga nanumos sakay sa ilang nga angkar-angkar sa bayan sang Pinaypayan, Barangay Bulo, Rojas City. So bali ang bana, ang nagapangidaron sa 44 anyos naging kilala sa kay Rizaldo Baldos, ang ginbawian sa nga kabuhi kadungan sa sining paglaslas man sa nga bagyong Camil. Kinibaluan naton, ini sila ang nag-shortcut sa bayan sa nga Pinaypayan, Bulo, Lapos, kuntani sa Sitio Switch, Barangay Adlawan, Roa City. O galing kay bangod sa mataas nga level sa nga tubig baha, ilan yung risgo nga itabok ang angkar-angkar apan sila ang nagalasan sa kusugon sa mantaran sa tubig. Nakaluwas ang asawa apang ang iya sini nga bana kay Padre ang naging bawian gid sa kabuhi. Kaya sa subong ang padayon pa nato nga pag-asika doon man na iban nga mga area nga gibahaan kag ang bulik man sa karon di sa bayan sa Roa City sa national sa Rojas ang padayon man nga nag-alabutan nakaupod ang DSWD kay madamo sa mga evacuees man ang matamat pa lang nga nagbalik sila tadsa sa mga lugar para makapanghimo sa ilang balay nga ginbahaan dala sa bagyong Ramil. K5 Bench. Yes, K5 Ray. Okay, napakok taliga interrupt kaso basin di mo mabatian akong tingog. By the way, ang kahalitan nga balor sa nga gimbili ni Bagyong Ramil sa Rojas kag probinsya sang Capiz para kada nga figures. Bali wala pa man sila sa may ginatag kay kadapon pa lang sila nagpatigayon sa aerial assessment sa K5 Ray. So ging tinguan ta man sa kanila sa Rojas. Sabay naman sa PDRRMO, ilangan na pasubong, gina-verify ang ilan nga igahatag na datos man na kay Fabric, padayon kan ang paglibot sa bayan sa nga PDRRMO sa mga kabanwanan sa bayan sa probinsya sa Santa Cruz para makahatag siya exact na data kung pila kaga ano ang mga nanging kalisan sa bayan sa probinsya sa Santa Cruz dala sa bagyong Ramil. Abali atong ginaklaro talang instead of 3 duha lang ang casualties ang sining pagbaha dira sa may Rojas kag sa probinsya sang Capiz. Ang mag-asawa to nakaloy-an nga nakaluwas atong asawa kag ang bana amo ang nagtaliwan kag atong isa ka content creator nga taga Ibisan na Capiz. So duha lang ni ka napatay nga na-record na K5 Bench. Kay Padre, tatlo gid man sila kay ang isa to ang taga-pilar ka na kuryente. Tapos amo ni ang isa nga so na kuryente to yang isa. Oo, na kuryente ato sa bano sa pilar. Kay tapon ang nakuan update ining nga duha ka din verified naton kay sandik sa pila ng mga alport na atwala luyas man sa roon sa nga pamilya siniabi sang mag-asawa nga ang bata lang niya ang gimbawian sa kabuhi kagara iya sa maayong na sitwasyon ang message. Sige. For that information, K5 Benjamin, madabogin nga salamat. Sige, K5 Breaker, gaday kadri sa bayan sa siyudad sa Rojas, ini K5 Benjamin. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko at aligawan sa probinsya sa Capiz. K5 News at Alas 5:33 oras sa ito sinibarwa nga pagpangalaga naka-standby ang patrol with K5 Karen Badilla. Latest update sa sining ginsundan nga hitabo sang aton sining estasyon no matapos banwa nga ti ang ining ex-boyfriend ginbuno patay ang bag-o nga karelasyon sang iya sini no sa aton sining mga K5 no nga nobya sa aton sining mga K5 o kon ginbuno ang ex-boyfriend sa aton sining mga K5 nga mga pakailan sa kaso nga homicide
sa pagbuno patay sa sining ex-boyfriend sang iyanobya sa city proper. No? Sa to sining mga ka-K5 sa report ara si ka-K5 Karen Badilla, ano ang ginalinan sini umpisa ka-K5 Karen bag-o natabo ining krimen? K5 Ray una dire suno sa kay Police Captain Michael Tuburan, ang hepe sang Iloilo City Police Station 7 nga ang ining biktima nga si alias Toto Leo dia se 8 anyos, amo ini siya ang ex-boyfriend nga taga Barangay Kalaparan. Then ang suspect nga si alias Nonoy dia se 7 anyos, residente sang Barangay Rizal Ibarra, amo naman ni siya ang present. Then ang babayi nga si alias Inday, 16 anyos, residente sa Barangay Kalumpang. Suno sa kay Captain Tuburan, parihas ini sila nga tatlo nga invited sa birthday sang isa nila ka abyan nga taga Barangay Rizal Estanzuela dira sa city proper. So nag-start ni ang ilang nga pag-inom-inom suno sa kay Captain Tuburan. Basement no sa panaysayon sa ni alias Inday kag sang iba nila nga kaupdanan alas 8 sang gabi Oktubre 19 hasta nga nalabutan sila kay 5 Ray alas 12 sang tungang gabi Oktubre 20 na nag-stop ini sila sa pag-inom bangod nga ginsaway na sila kay nagakos na sang gahod kag may mga nagapalahuway na kay 5 Ray. Ang natabo diri samtang nagainom-inom sila suno sa kay Captain Tuburan, ginsunlog sang iban nga mga abyan nila ang ining tatlo bangod sa sitwasyon sang ilang relasyon kay 5 Ray. So posible nga sa dira pa lang niya nagsuyaay na ni ang magtimbang bahin or ining duha ka lalaki. Pero suno sa kay Captain Tuburan hindi pa diri maathagan kay 5 Ray nga akon anong natabo after sina no kay ti according man sa panaysayon or sa aligasyon ni alias Inday nga after natapos ang ilang nga pag-inom-inom kay 5 Ray, nagwa ni sila nga duha ni alias Nonoy sa balay sang ilang abyan kag nagtulog sa tricycle kay 5 Ray kag nakitaan suno sa iya nakitaan sila ni alias Toto Leo nga nagatupad sa pagtulog kay 5 Ray no kag nagahaksanay kag based sa allegation niya ginsipa ni alias Toto Leo si alias Nonoy pero ining babayi ang naigo sa iyang abaga kag dito na nagumpisa kay 5 Ray ang komosyon. May ginsipa ni alias Nonoy ni Toto Leo ang Toto Leo ang ex-girlfriend niya. Hindi, ang present boyfriend. Okay, pero isa lang sila ka sa ginaimnan, jaming-jamingan? Yes, kay tapos, friend nila. amo ring istorya, isa lang sila sa ginaimnan, pero ining biktima way makabalo nga may bag-o na nga karelasyon niya ex-girlfriend. Posible. Okay. Pagkatapos ang boyfriend nga present kasi alias Nonoy ara da ya. Yes, ara man. Okay. Tapos ano nagtabo samtang ginom-inom sila? Na sunlog ni sila sang ilang mga barkada. Oo, mga barkada kay 5 ang Ray. Ex-boyfriend kag ining babayi. Yes, tatlo gid sila nga posible nga oy ara si kuan mo may kumbaga ang gisunlog-sunlog tayo mga barkada sa mina magsunlog-sunlog mo. Oo. Ari bag-o, ari naman ang daan no. Sino ang pipiliin ko? Ikaw ba na pangarap ko o siya bang nagbibigay tibok sa puso mo? Ano na? Amo gid na kung kaysa mo, di ba? Oo, may best gid na. Karon, kay ex, ano natabo na bang gisipa yang babae ano? Baligin sa allegation sang babae, ginsipa ni ex-boyfriend si present boyfriend. Ano nga gisipa ya? Anong rason? Kay posible nga nakitaan sila nga nagahulid tulog kag nagahaksanay. T-ex na sila pag ex, ang ex, X. Kumbaga, why ka na ya sang labot sa amon nga kabuhi. Yes, correct. Nga sipa ya kay tungod nga nakita ya nga isa pa lang kasi ba na nga nagbulaganay nakita gin pagpalit mo na ako. Ouch. May mga araman gani nga hindi pa kami naghiwalay pero pinagpalit niya na ako sa iba. Di ba la? Yes, correct. Bago ko makakorek ka ba?
May mga amo gina nga hitabo. Pero according diri sa kay Captain Tuburan kag sa panaysayon man sang nanay sang victim nga ang ining si babayi, ang girlfriend kay 5 Ray, nagagadto pa na sa balay nila sa may barangay Kalaparan kay 5 Ray. Bisan why na sila sang iyang ex-boyfriend to. So posible nga nag-expect man ni si ex-boyfriend nga wala pa sang bag-o nga karelasyon ining ex-girlfriend niya. Tigaling ka hindi ka na kung ako yung ex, no? Hindi ba na pwede yung balon mga bulaganay na kita pero hindi ka na magmigo? Di ba na? Bulaganay na kita pero hindi ka na mangita sang iban kay diba sa plakadlaw makasandad ako kag madumduman ta ikaw. Kag marealisar ko nga ikaw gali ang akon nga pinalangga kag ikaw gali ang akon nga future. Amo naman nabala, di bala? Kag may ara gid man nga mga tawo nga kung magbulaganay sila sang nobyaya o kunobyo, way gid man nanay ganigo mo. Di bala? Ara pa sa move on stage. Kag ara pa sa pagbinag-binag ay dali lang wait lang basi nagulpihan lang kami basi mabalikanay pa man kami no? Amo nang ginatawag nga let's give space to each other. Sa aton sini nga mga ka-K5 Karen na Badilla. Ti karon kay ga-assume siya nga why pa ya boyfriend ga bago ang iya nga ex. Kag basi nang ga-assume to sa iya nga basi magbalikanay pa sila ni ex-girlfriend niya. So nakita yan ni nga natapos na ni ngailangan inom sa makita yan nga holding hands sa kapanay siguro. Ako pa na, yes, tapos na kay 5 Ray. Bali nagatulog-tulog so, pagsipa iya sa allegedly sa sining biktima sa ex-girlfriend nga kay kang present. Yes, kay tani, si present kid tani ang sipaon galing ang naigo ang babayi. Okay. Amo to pagkatindog ni present nagpukutay sila hasta nga ginbuno ni present boyfriend si ex-boyfriend. Din sa nagawa ko Chelyoya. Amo na ang dako man nga pala mangkutanon suno sa kay Captain Tuburan kung diin naghalin ang iya nga kutsilyo kag wala na recover sa iya. Ang balay nga ginaobra na tabuan sang krimen, balay sang babayi. Hindi, balay sang abyan nila. Sa Kalaparan Molo. Sa Rizal Estanzuela. Sa Rizal Estanzuela. Ang biktima taga din? Ang victim taga Barangay Kalaparan. Ang suspect taga Barangay Rizal Ibarra, then si girlfriend taga Barangay Kalumpang. Ate nagpangayaw lang sila sa balaya sang ila siningabyan sa Rizal Estanzuela Molo, no? City proper. City proper nanda. Yes, city proper. So ang biktima taga Kalumpang, ang taga Kalaparan, ang babae taga Kalumpang, ang babae ang lalang suspect taga Rizal Ibarra, city proper. Yes. Sa aton sini nga mga ka-K5. Sige. So homicide nga kaso ning file sa iya, legal naman ang age no? Ka-K5 minor ang suspect. Minor. Yeah. Pilang edad? 17. Ay so sabi ko 18 na gali ang ex. Ang si ex-boyfriend kag si present parehas nga 17 years old. Then si girlfriend 16 years old. Abal mo kina 18 si biktima, 17 gali. 17. Okay, so puros minor ni. Yes, puros minor. Te. Amo na kung kisa ko minor ka tiway ka nagapalapad sa paminsaron mo ko isa kung marumdum ka sa pagigugma, no? Amo na ginapanomdom na pon kung nasakitan ka mo. Kag kaagi ka mo sang gugma, paramdumi sang mayo kag magbubon sing insakto, no? Kung hindi man siya para sa imo, basi may iban nga nagahulat sa imo. Yes. Kung hindi ka man para sa tawag ni sa technician, basi para kaya sa pulis, no? Sige kaki-5 kaya Karen. So sa dugang sini nga mga update, bantayan sa pila ka mga public affairs ang K5 News FM Iloilo. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.
Alright, kadto na kita mga kabiyanan sa aton sining K5 Western na Visayas sa sining mga tinion. I-check naton ang signal sa aton sining mga counterpart sa balitang K5 sa umaga. Una naton ang aton sining mga biyandera sa may Bacolod. Good morning ka K5 Babes ken ka K5 Robert Pacardo. Ayong aga, sir. Mayong aga, Sir Ray, sa atong sining mga suki dira sa Panay Island. Mayong aga, Iloilo, diri sa amon, kampiyon signal mo. Way naman ulan na, pero brownout ang pila ka mga porsyon di sudad sa Bacolod. Back to you, Sir Ray. Salamat ka K5 Babes at ka K5 Robert Pacardo sa lunta tambalang ni Smar sa probinsya Itantique. Medayad ga aga kaninyo diyan. May dayad nga aga kay 5 Western Visayas, manayanaya amon nga aga nami ang Chimpo Jas probinsya. Nakapro pangapi rin kami kang DTX Coffee Mix aga pa. And of course, nakainom rin kami man kang D3 Bayo. Agad likaw kami sa Sipon Hilanat, Ubo, kag Trangkaso. Kampiyon ng signal, AM Ray. Salamat kay tambalang ni Smar sa may probinsya Itantique sa luwanta ang aton sining counterpartner sa may probinsya Itkalibo with Sir Michael Celorio. Good morning, Sir Michael. Sir AM, good morning Sir Ray, good morning Iloilo, good morning province of Capiz, kag Negros Island region, kag guwapo ang signal. Basko ang signal, naka-DTX Coffee Mix na kita, mga ka-K5 kag manami man ang kampiyon man ang panyempo namon sa buong. Balik sa imo Sir Ray. Alright, timpo sa tara ang pila ka mga nagpanguna ng mga balita subong aga sa Martes ng edisyon sa pagpangalakan sa balitang K5 sa umaga. Anong mga balita nga natipon sa aton sining mga kuturan sa bilog nga Western Visayas kag Negros Island region. Nahon ta mga balita dira sa may Bacolod with Papang Babes Gantalaw and Papang Robert Pacardo. Dire sa amon sa syudad sa Bacolod kag Negros Island region, dire mga ka-K5 bagin konfirmar ni Police Captain Ani Labaro, ginataga pamono sang Murcia Municipal Police Station nga wala pa sang may pamilya nga nagapadulong sa Murcia PNP agod i-claim ang kalabira sang tawo nga nasapuan sa Hacienda Bernabe sa may barangay Salvacion. Sa record sang Murcia PNP wala sang pamilya ang nagpadulong sa ila talatapan agod nga i-report ang may nadula nga himata kaga ila pa nga ginapanawagan sa publiko nga hindi lang sa Murcia kundi sa iban nga lugar nga pwede nila makonfirmar kung may missing person bagid man mga ka-K5 pamanti may nasapuan to yang nga kalabira ho bilog pagid mga ka-K5 mga natural kalabira titul alagid man why pa sang may nag-claim subong nga why pa man sa may himata nga nag-report nga dula amon isa ka pamilya dia membro sang panimalay namon. Taliwat na mga balita naman nagikan diri sa Negros Island region para dira sa Isla Sang Panay. 4 katuig nga bata nga babaye patay sang inisya ang nagasakay sa motorsiklo sa unahan gid sa fuel tank sa tangke sang motorsiklo nagasakay sang ulihin na sunod sa information nga nagasakay ni sila dira sa barangay Don Hacienda Merced sa Don Salvador Benedicto. Don Salvador Benedicto sa Banwas ng Pontevedra. Klaro naton. Barangay Don Salvador Benedicto sa Banwas ng Pontevedra. Suno sa information nga nagasakay ining bata nga babayi sa motor, ara siya sa tangke sang motor, ang iloy niya gaangkas man abi sa likod. Nag-overtake ang driver sa isa ka motorsiklo kag nakabunggo sa isa pagid ka tricycle. Kabangdanan nga nagbaliskad ini sila, 4 katuig nga bata nga bayang napatay samtang pilason ang iloy kag may pilason man dito sa tricycle nga 4 tanan. Sa 4 ka nagkalapilasan, padayon subong nga ginabulong sa ospital ka K5 Western Visayas. Aha, mana mga balita namon dire sa syudad sa Bacolod kag Negros Island region. Back to you, Sir Ray Iloilo. Ariglo, salamat K5 Bacolod. Sa luwanta ang mga balita nga natipon sa aton sining counterpart sa may probinsya Itkalibo with K5 Michael Celorio no mga balita dira sa may probinsya Itkalibo. Go ahead, Sir Michael. Good morning liwat K5 Western Visayas Negros Island region. Siyam ka mo sa lakyan ang nagkarambola kag nadalahig pang 2 ka motorsiklo nga nakaparking sa higad sang karsada K5 Western Visayas. Sa natabong vehicular accident kahapon mga pasado alas 6 ang gabi diri sa City Tulingon Barangay Libertad sa Banwasang Nabas. Ining lugar amo ning dalan pakadto sa Katiklan kung magaling ka diri sa Banwasang Kalibo may maagi ka diri no from Katiklan going to Kalibo dira ka man maagi.
ginasugid nga sundanay ang nasambitan nga mga salakyan na K5 Western Visayas kag nadulaan preno ang isa ka wing van kay bugat ang yadala. Amo na ang rason nga natumba siya kag ang mga salakyan niya sa iya likod nagbunggo anay man K5 Western Visayas. May lang kay nakuhaan ni isang video pagi sa isa ka dashcam K5 Western Visayas, no? Ang insidente nagdugay sang 4 ka oras nga hindi maagyan ang karsada, no? 5 ang gindala sa ospital kag sa maayo lang nga balita kay puro mga minor injury gid lamang K5 Western Visayas. Ongoing pasubong ang investigation kag masubo diri isa ka Land Cruiser duha pa lang kaadlaw ginagamit sang tag-iya na involved sa nasabitan nga aksidente. Kag ginasugid nga may nahulog pa dito sa bangin. Ongoing pa nga pag-imbestigahan subong mabalik pa to sa area ang aton na news team para maimbestigahan gid ang rason sa nasabitan nga aksidente. Minor injury gid lamang ang ginaagom sang 5 mga K5. Kag dungan naton nga mga balita isa man kalalaki ang patay matapos nga matiruhan ini kahapon diri man sa banwasang Ibahay, no? Nagpamuno ini siya, nauna niya siya nga may ginbuno K5 Western Visayas ang nasabitan nga suspect ginkilala kay Rogen Nosotros, no? Actually ining suspect nga si Nosotros wala ni siya ma-involved sa inaway tani, no? Ang nag-away sang una amo ni si Gregorio Montero kag si Vicente Pamisan. Nauna na nga buno ni Montero ining si Pamisan kay Western Visayas nag-abot ining suspect nga si Nosotros I don't know kung maawat siya pero ginhana man siya nga bunon pinitkan niya patay dayon. Tiniro niya mga K5 caliber 40 ang gingamit. Kag sa katapusan nga balita isa man kalalaki baril sa ako galingon dito mismo sa isa ka Prentice ang convenience store sa Katiklan, Malay. Amo na mga balita diri si Ray, balik sa imo. Alright, maraming salamat K5 Kalibo. Balik kita sa pila ka mga balita man nga natipon sang aton siring tambalang Nesmar dira sa may probinsya Itantique. Ano mga balita naton dira ka K5 Nestor na Palingga kag Belmar de la Cruz. Mga nagapanguna namon nga balita dyan sa probinsya K5 Western Visayas ang non-government organization nga Amlig Antique Alliance. Nagapanawagan sa tulad hindi lang sa Antique kundi sa gobyerno probinsyal lakip rin ang Iloilo, ang Aklan, kag ang Capiz nga maghulag o kon maglimog sa diyang natabo K5 Western Visayas AM Ray nga paggaba kang bukid diyang nga sakop kang Central Panay Mountain Ranges sa diyang ginapakidaan nga karsada nga kuno mag-connect kalin sa Antique padto sa Capiz nga karsada sa bahin kang munisipyo kang Lawaan. Karon kay ti na diskobrihan nga wala gali jati ECC o kon ang Environmental Compliance Certificate K5 Western Visayas. Ginapasabat ang Engineering Office kang Antique subong man ang atan kadya nga DPWH nga mong implementing agency kay ti may 90 plus million dya nga budget ginotudot dya kag connected dya sa mga roadsman nga construct sa mga kabukidan kang Panay Mountain Ranges bla nga nagalusot-lusot sa Iloilo kag Antique tapos sa Aklan kag Capiz K5 Western Visayas. Ti panawagan nanda pati ang National Raad maglimog redya kay ti ang Panay Mountain Range isaraman sa ginaprotektaran nga mountain range sa bug-os nga pungsod Pilipinas. Samtang sa dugang pagid nga mga balita, kahapon nag-deliver kang anang pinakaunang State of the Province Address si Governor Paulo Javier sa diin K5 Western Visayas kinpabugal ng anang mga hinimuan sa silid kang 100 days. Sararad niya ang diyang 500 pesos nga power subsidy sa tagsa ka mga panimalay sa probinsya kang Antique. Saraman sa pabugal kang gobernador ang pag-implementar kang diyang first class salary schedule sa tanan nga mga empleyado kang provincial government kiti first class province naman kami dyan sa Antique kag ang diyang plano na nga ang pagpatuman kang zero billing sa aton mga hospital nga ti pagsilid mo hasta kapag uha mo sa hospital kay 5 Western Visayas ni 5 nga duling wala ka ti pagawon nga kwartalin sa imo bolsa agad ibakal kang bulong kag kinahanglanan. Amora mga balita namon dyan sa Antique Emraya. Balik kanimo dyan Iloilo. Alright, salamat kid ka K5 News FM Antique sa mga balita diri sa ato sa nga pagpangalagad baha, gugma, kag
pagpalangga sang amay. Maring mga sentro sa aton sining pagdulong sa mga balita subong tinion sa aton sining pagpangalagad baha dito sa Rojas City, Capiz. Ang update dito mga kabyanan, we studied corrected sa aton sining mga kuturan nga ang natabo dito nga pagpatay sang 3 ka mga individual casualties dito sa may Rojas City kag probinsya sang Capiz. Ang mag-asawa to nga natrap ka punto sa baha ang ginistorya naton ang asawa nakasalbar ang bara patay no sa to sa mga K5 ang tong vlogger nga ginabala naton nga nagtabok sa overflow ang nagtabok kaliya sa may sapa no kag mayara sila sang improvise nga kawayan gaging latay-latayan apang sa basubo nga bahin no nadanlog ining vlogger kagagin dala sang daludo sang tubig baha kag nasapuan alas 8 na sang gabi wala na sang kabuhi. Ang isa abuto na kuryente sa may Pilar, Capiz no matapos kabagtaas ang tubig kagati na kuryente no tuga sang sining maulanon nga tiyempo mga kabiyanan sa gintalikdan nga mga inadlaw. So 3 ka mga casualties may kapin 110 mil ka mga individual ang apektado sang sining pagbaha dito sa Rojas City, Capiz kag probinsya sang Capiz. Suno sa report sang Office of the Civil Defense. Wala pa sang matag balor sang kalitan ang PDRRMO o kanang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sang Capiz kay padayon pang assessment sang probinsya. Sa dugang nga mga balita mga kabyanan ining gugma tungod ang ex-boyfriend no ging sipa sini ang karelasyon nga bago sang iya sini nga ex-girlfriend. Pagsipa mga kabyanan upod pa sila inom sa isa ka balay sang ila abyan. Kagway makabalaw ang ex-boyfriend nga sa isa ka semana nga pagbulaganay ginbaylo na gali siya sa bago nga lalaki. Kag sa nakita yung mga kabyanan nga doon kupuanay ka sweet ang ining iya sini nga ex-girlfriend sa present sini nga nobyo. Dito na nagtabo ang komosyon mga kabyanan kag natinguan nga mabuno sang sining present nga boyfriend ang ining ex-boyfriend mga K5 na tabo sa Rizal Estantuela City proper ang ining insidente mga kabyanan ang girlfriend kag ang present boyfriend lonsay mga minor de edad sa aton sining mga K5. So pagkasuhan sang homicide ang ining 17 anyos nga suspect matapos kaging buro patay ang ex-boyfriend sang iya nobya. Sa dugang nga mga balita, nagsungka kagabi ang suspect sa pagbuno patay sa isa ka cellphone repair nga lalaki no sa ton sini nga mga K5 ining nagapangayo sang cellphone ang ginbuno patay man sang way sang liwan ng suspect tatay sang sining nobya sang nagapangayo sang cellphone. Ang bata 17 anyos pa lang suno sa amay wala sa maginulusol kaging buno ya ang ining karelasyon sang iya bata tungod nga masami kuno niya mabatian nga ginasakit lang ang iya sining bata sang sining biktima mga K5. Nagsungka ining suspect kagabi sa Iloilo City Police Office no sa aton sining mga K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati kag ti natalana nga pagakasuhan man no ining amay mga K5 matapos nga ti ginbuno ang karelasyon sang iya sini nga bata. Amo ning mga balita nga tipo naton diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo lakip na sa probinsya sang Capiz K5 Western Visayas. Karami pa tada istoryahan no ang ining gamay lamig ka komento one liner lamig ka komento kung ex na no mambal mo ka K5 Robert Pacardo ka K5 Babes Gantalaw kung ex na dapat ano? Oh? Why? Oh? Mulang na. Why na mo na batian kay naka-off mic nyo. Ano? Aray na ko gani. Sige. Alang-alang na ko? Walang-alang ka na? O sige, bye-bye. kita buwas no? Oras alas 5:58 mga ka-K5 sa to sining pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Norma Dana Baldoc, Mary Racabar. Good morning and happy Tuesday ka-K5 Ray Umalan. Nagapamating kami always sa imo. Salamat din sa mga OFWs naton, overseas Filipino workers abroad. Nga nakatutok always diri sa balitang K5 sa umaga. Ida Salpin, Gemma Cristali Sumido. Good morning ka-K5 Ray. Kag sa tanan-tanan nga mga nagapamati. Sir Arman Guay sa tanan nga mga Grab and
taxi patrollers sa K5 News FM. Good morning sa inyong tanan. Ma'am Sel to Susan, good morning. I miss you, ma'am. Dira sa may barangay Bagong Bayan, Tigbaw. Nagapamatigid always. Alas 5:59 magabulos ang DTX 500 Morning Newscast. Aton sini nga mga ka-K5 bantayan pila ka mga balita sa pila naton sini ka mga public affairs program. Diri sa balitang K5 sa umaga kag sa aton sini nga pagpangalagad sa K5 News FM Philippines. Ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati nga may mga opisina kag may mga klase bugtaw na. Manami ang lakat sang panahon, manami ang aton sini nga tiyempo subong nga adlaw sang Martes. Kay gani sa mga nagapamati kag sa mga nagakatulog. Hoy, pagbararagon ro kamo dyan kag magpararigos adlawon tanaron dyo. Gaparimaho rontinyo. Bugtaw ron. Bango na mga ka-K5, alas 6 punto saga sa pangalan sa serbisyo publiko. Kami naman ng inyo alagad sa kanginan ko po din sa tag sa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Nagapabilin sa mga tinagangan gisiling, the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5.